The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Fast Paradyo Bombo! Magasugod na subong adlaw ang 49th meeting sa High-Level Task Force Association of Southeast Asian Nations sa ASEAN Economic Integration diri sa Iloilo City. Ang mga delegado ang halin sa mga pungsod nga kabahin sang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Kalakip ang Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Pilipinas, Singapore, Thailand, Timor-Leste, kag Vietnam. Mangin sentro sang ila istoryahan ang isyu nga pang-ekonomiya kag negosyo. Epektibo man sa buong adlaw sandig sa Executive Order No. 18 Series of 2026 nga permado ni Mayor Raisa Trenya, suspendido ang klase sa tanan nga level sa pribado kag pampubliko nga mga eskwelahan. Magarawig sang 3 kadlaw ang suspensyon sang klase agod nga makabuhin sa pagpugok sang trapiko kag agod mapasiguro ang seguridad sang tanan kadungan sini nga international gathering. Ginkadismaya naman sa National Union of Students of the Philippines o kon NUSP Panay ang desisyon sang Iloilo City Government kaangot sa suspensyon sang klase. Sa interview sa Bombo Radio kay Matthew Gonzaga, ang Regional Coordinator sa National Union of Students of the Philippines Panay, nagpahayag ini sang pagkabalaka bangod apisar nga iswitch sa online learning ang klase, nabutang naman sa alang-alang ang kalidad sang pagtuon sa mga estudyante. Ginpahayag sini nga sa baylo nga mag-cancel sang klase, mas maayo nga i-review sang city government ang mga pulisa na may kaangtanan sa transportasyon kag trapiko nga problema sa syudad. Para sa grupo, hindi dapat pagtakpan ang matuod nga problema sa trapiko nga ginapangatubang sa syudad paagi sa pag-cancel sang klase. Ginakabig man sa mga ini nga anti-student, ini nga pulisa nga nagaapekto direkta sa pag-eskwela sa mga kabataan. Exactly, no, dako na nga siya pang 3 days, although 3 days na dako na no nga kakubyangan sa itong estudyante. And yes, to be honest, I think basi ginatago man ang sitwasyon ini sa trapiko naton. If that is the issue and that is the problem, I think it's time for the Iloilo City government to address the issue. As we all know, this past few weeks, no, ginapanawagan ina sa aton mga commuters and consumers ang problema sa overloading, and I believe that the Traffic Management Office as well as the LTO is conducting ang mga ining apprehension nga activities sa mga overloading, no? And ginobra lang na nila kay padulong na ASEAN, but when we're back to normal, as if the issue isn't there, when in fact, So, I think it's time for them to address it, not treat it like nga may lang sa band-aid solution. Si Matthew Gonzaga, Regional Coordinator sa National Union of Students of the Philippines, Panay.